Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubabatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Guba nga mga selyos ng gas pumps na tukiban sa gipatigay nga inspeksyon sa mga gas stations. Mga residente sa Purok Luhod-Luhod sa Barangay Mantalagan nagahingyo nga matagaan sa permanente nga water supply. Pag 2,000 lenticular clouds kay nasang agaw atensyon sa pila ka mga lugar sa Negros. Bag nga may unod nga 60,000 pesos nga cash ginsingit suspect nga dakpan. Kag sa good vibes, balikan ng Al 5 de Novyembre nga celebration sa Bago City sa tripping ni Ruming kag balikihom ang mga kabataan sa bulig sa Operation Smile sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, agaw atensyon ng paghaw sang lenticular clouds, isa ka pinasahi nga cloud formation sa mga nabukid nga bahin sang Negros kaina sang aga. Ini ang litrato nga kuha ni Gretchen Vizen Tanilon sa nga iyan makitaan ang lenticular clouds formation sa barangay Makilignit sa Isabela kaina sang aga. Ini naman ang view sang cloud formation nga nakuhaan man sang litrato ni Jason Salavera Kimbo Lauronal sa Banwa sang La Castellana. Madamo sa mga netizen ang nanamian sa mga pictures. Ang iba nagpost man sang ila kuha kasubong na lamang ni Andrew Obreque sa Moises Padilla kag Michael Orendain sa Himamaylan City. Gin-share man ni Rhea Española ang matahom nga view sang lenticular clouds sa Barangay Canlandog sa Banwa sang Murcia. Pinasahi man ang mga kuha nanday Bonds Nice sa Barangay San Miguel sa La Carlota City kag ni Senyor Dexter sa Silay City. Ang lenticular clouds nga isa sa mga pinasahi nga cloud formation nga daw kaangay sang lens o kun saucer ang nagatuhaw kung sufficient ang moisture sa ibabaw sang bukid sandigman sa National Weather Services. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental kag Northern Territory sa Australia natala na ang magpirma sang Memorandum of Understanding nga miyara sang bago nga mga collaboration. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga kabahin sang delegation sa probinsya nga nagpadulong sa Darwin Northern Territory sa Australia, mayara na nga daan sang existing MOU ang probinsya kag Northern Territory para sa 2018 tubtub 2022. Sa liwat nila nga paglagda sang MOU, sunod sa kay Diaz, magalakip ini sang bag-o nga collaboration bahin sa patag sang energy, labi na ang solar power, kasubong man education and training. Bahay naman sa infrastructure, sunod sa kay Diaz, ginalantaw nila ang bulk water project. Ang proseso sunod sa iya, amo ang Northern Territory ang mag-draft sa bagong MOU kag ini ang iga-present nila sa ila kag mga ministers. Kung maaprubahan ini, iga-present naman sa probinsya sa Negros Occidental sa Sanggunian Panlalawigan para sa approval kag amo ang paglagdaanay sa paghilisugot. Mga isa ka semana ang official travel nanday Governor Eugenio C. Lacson sa Darwin Northern Territory. Ini nagalakip sang ilaman nga mga pagbisita sa mga estudyante nga scholars sang probinsya kasubong man ang mga Negrense workers nga nakatrabaho dito paagi sa programa sang Negros Occidental. Kaya na kita contract with them nga ma-expire na 2022 and we will just add a few more areas of attention for our collaboration. We have exchanged ideas where we are now kung diin pakadto ang both Northern Territory and the province, and they were amazed to see and to hear that we have almost the same aspirations. Emerging economy man sila sa Australia. Sa number 8, 99.9% sa mga pampubliko nga eskwelahan sa Western Visayas ang nagpatuman sang in-person classes. Sa datos ng Department of Education sa 4,048 ka pampubliko nga eskwelahan sa Region 6,
4,044 ang nagpatuman sa 100% in-person classes. May 4 ka mga eskwelahan, suno kay Elena Gonzaga, ang Chief sa Curriculum and Learning Management Division sa DepEd 6, ang nagapatuman sa blended learning. Inibangod nga ang natungdan ng mga eskwelahan ang apektado sa mag-igo ang Bagyo Paeng. Suno sa DepEd, wala nila ginapwersa mga pribado nga eskwelahan nga magpatuman sa in-person classes. Suno kay Gonzaga, may mga pribado nga eskwelahan ang sa gihapon nagapatuman sang blended learning, pero mayoriya ang nagapatuman naman sang in-person classes. Isa ka pribado nga eskwelahan ang nagapatuman sang full distance learning. Sa mga state universities and colleges, kasubong man local colleges, duha lamang ang nagapatuman sang blended learning. Nang involuntary man ang paggamit sa face mask sa karon, sa gihapon ginahaylo sang DepEd ang mga estudyante sa paggamit sa face mask sa sulod sa mga classroom. While we have only, it is 99.90%, and we have only 0.010% or 1% undergoing the blended learning modality, which is 4 schools in 3 schools division. The reason why they are resorting to blended the modality because they are hit by Typhoon Paeng. The rest are all 100% in person. Sa number 7, nagdangat na naman sa 200 ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental, hindi matapos nga makarecord siyang tig 2-digit sa sunod-sunod ng mga inadlaw. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, ang November 10, 27 ang na-record nga new cases. Sa November 10 nga datos, surad sa Talisay may pinakamataas nga kaso sa COVID-19 nga nakarecord siyang 19. Nagasunod naman na Silay City nga may 18 active cases. 16. Ang Bago City, Escalante kag Murcia may pareho nga 11 ka active cases. Ang Banwa sa Ginigaran kag Ginubaan ang may 0 active COVID cases. Ang nabilin nga mga Banwa kang syudad, single digit ang active cases. Sa number 6, bag ginsingit sa sulod sang Tiangge. Kawatan nakuhaan sang video sa CCTV. Dakop sa CCTV ang pagpangawat sang bag sa sulod sang isa ka Tiangge sa Purukmar sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod kahapon sang kaagahon. Magkita sa video nga kuha sa gwa sang Tiangge ang hinay-hinay nga pagbukas ng isa ka lalaki sang bintana. Siyang may dala nga dustpan nga posible iya gingamit pang tukod. Sa video naman nga kuha sa sulod sang Tiangge, makita nga tigayo na alsa ang bintana kag didto ginsingit sang kawatan ang bag gamit ang kahoy bilang singit. Sandig sa ginreport sang ginkawatan, 60,000 pesos ang unod sang iya ginkawat nga bag, pati ng iya nga ID, ATM, kag credit card. Arestado man ang suspect sa hot pursuit operation. Siya ginkilala nga si Alexander Midel, nga suno sa pulis, kilala man nga kawatan sa lugar. Kaso nga robbery ang ipasaka batok sa iya, subong nga adlaw. Sa number 5, 400,000 pesos kabalor sang shabu ka Granada nakuha sa isa ka search warrant operation. Samtang sa separado naman nga buy-bust operation, may nakuha man ang PNP nga pusil. Arestado ang 34 anyos nga si Michael Bermejo matapos makuhaan sa ilegal nga droga kag Granada, kailas ang kaagahon sa barangay Nangka sa Ibim, Magalona. Ginpatigayon sa kapulisan ng search warrant operation sa balay ni Bermejo, kag dito nakuha ang 14 tanan ka mga sachet sa suspected shabu, kag ginabulubanta na kabalor sa masobra 400,000 pesos. Magluwa sa shabu, isa man ka Granada ang nakuha sa balay sang suspect. Samtang, arestado man ang 46 anyos nga si Reynaldo de la Torre sa buy-bust operation kahapon sa Barangay 12 sa Victorias. Nakuha sa buy-bust ang iya ginabaligya nga 9mm caliber pistol, lakip na ang duha ka mga magazine kag 18 ka mga bala. Detailed na karon ang mga ginpagdakop kag magapatubang sa nagkalain-lain nga mga kaso. Sa number 4, 4 ka tuig nga bata patay matapos nga malumos.
Patay ang 4 ka tuig nga bata nga babae matapos ini malumos kahapon sa suba sa barangay San Agustin sa Isabela. Sunod sa PNP, upod sang bata niya sini magulang sa pagpaligo sa suba las 2 sang hapon. Nalingaw sa pagsalom sunod sa pulis ang magulang kag wala niya na matalupangdan ang iya nga manggod nga dadula na. Malapit 3 man ka oras kag nakita sa mga pumuluyo ang bata. Las 5 sang hapon nakita ng bata malapit lang man sa lugar kung sa diin sila nagpaligo. Gindala pa siya sa ospital apang gindeklarar man nga dead on arrival. Sa number 3, pagligwat sang market code sa Bacolod ang ginaduso inigod tumalikawan ng isa ka market vendor makaangkon sang madamo nga mga stalls. Sa inventory sa syudad, sa mga merkado na tulupangdan nga may mga market vendors nga nagadumala sa masobra isa ka mga stalls o kun lamesa sa merkado. Sunod sa kay City Administrator Boyet Maghari, humalin pa sa nagligad nga tiluig, nagakatabo ini pati na ang pag-sublease sa pila ka mga negosyante sa mga na-award nga stall sa mga market vendors. Gani pinagiman sa ginaduso nga amendment sa market codes ang Committee on Market sa Konseho tuyo sa Benitez Administration nga ini ang mapaiway na. Sunod sa kay City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr., isa lang ka pwesto sa kada market vendor ang pwede kag sarang bawion sang syudad. Ang mga ma-award sa ilang stall kung matalupangdan nagsobra o kung ginaparentahan nila sa iban. Isa ka fish vendor nga may 13 ka mga lamesa sa Burgos Market ang ginbawian sa mga stalls sa matalupangdan nga pila diri ang iya nasubli halin sa iya nga nagtaliwan nga mga himata kag mga anay kaupod nga mga vendor sa merkado. Sa number 2, guba ang mga silyo sa gas pump ang natugiban sa inspection team sa mga gas station. Sa 123 ka mga gas station sa Bacolod, 3 pa lang ang natapos ma-inspeksyon sa City Treasurer's Office License Division. Sino kay Jose Ernie Carpintero, ang pamuno sang License Division, ang kakulang sa personnel, calibration bucket kag salakyan, ang pila lang sa iya ginhinyo nga matagaan atensyon sa bulig man sa konseho agud mapadasig kag mangintayuyon ang ila regular nga pag-inspect, calibrate, test kag seal sa mga fuel pumps sa syudad. Natukiban man sang team suno kay Carpintero nga may pila ka mga gas pumps ang may damaged seal nga posible epekto sang chemical reaction bangod may duhaman ka tuig nga wala na inspeksyon ang mga gas station tugas sang pandemic. Pero suno kay Carpintero, wala inilubos nga nakaapekto sa delivery sang fuel products sa mga gas station sa ilang mga customers sa ilang pag-usisa. Ang gas station nga madakpan hungod nagguba sang selyo kag naga-under delivery ang gas pump ang may multa kag sarang man ma-cancel ang iya business permit. Ang ila pump lang mga daan natin sa pag-abri namon sa pump sa kadugayon na ano na siya no na rusted na bla o so may mga reactions sa chemicals so tiyan mo na makita mo may broken, but when we test that nang in-test na namon sa iyang calibrating bucket, so hindi man siya maglayo sa insakto nga ano. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mga residente sa lugar kung sa diin may water sample gikan sa bubon nga nagpositibo sa kolera sa barangay Mandalagan, naghingiyo nga kuntani mabutangan na lang sang Basiwa Prime Water sang linya sang tubig. Samtang 11 ka mga bubon ang gipubuan sa chlorine kay nasang aga. Yaring report. Ginpangbutangan sa mga signage ang 11 ka mga bubon sa Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan sa Bacolod nga hindi anay pwede makuhaan sang tubig sa sulod sa 24 oras kay ginbubuan sang chlorine. Gani ang mga pumuluyo naghingagaw ng daan stock sang tubig. Ang iban nagpa-deliver sang purified water. Pero para sa anay Purok Chairman nga si Norberto Tugores, temporaryo lamang nga solusyon ang pagbutang sa chlorine sa bubon. Ang kinahanglan nila permanente nga solusyon. Pangabay nila nga mabutangan sila sang linya sang Basiwa Prime Water para may akses sa matinlo nga tubig kag mapalayo sa balatian. So ang imo kita ilang pangabay sir bilang residente diri, mabutangan ka mo Basiwa nga niya. Oo. Ilang long term solusyon na gilang nga kuan nga muna na usar sang tawo kay gamalhan bala na Japon. So kun ang bomba tagay sa kabulan, 2 kabulan guba naman. Katungod ni sa kadalom ang tubig nga pasakat do tudlo. Kaya halang ka amo ni na dulay bomba kala guba.
Bangod wala sa water supply, mansig-mansig pakutkot sang bubon ang mga residente. Wala naman sila kuno sang iban nga choice sang samaantos nga wala sang tubig sa pang-adlaw-adlaw. May mga tubo sila nga nagaangot sa bubon pakadto sa ilang nga mga balay. May mga proseso na sila nga ginahimo para masiguro nga matilo ang tubig nga ginagamit sa paghugas ng ilang nga mga pinggan kag baso. Lalo buwan to sang salik. Kag labugayan na sulod niya para makuha gilang ga tamilit ng higko eh. Amo ka na yung magawin, Oo. magkuhan. Basta tubig, para sa dili nga tubig ginabutan di. Daman sa bubon na galino. Pero ginapang ugas pinggan. Oo. Miyerkules ang gabi, nagwa ang resulta sang laboratory test nga positibo sa kolera ang water sample gikan sa isa ka bubon sa amo nga purok. May isa naman ka confirmed case ng kolera sa Mandalagan. Pagkabati sang iban nga mga residente sa balita, puro purified water anay ang ila ginagamit sa pagpanghugas. Ano yung ginapang ugas? Sabong? Oo, yan ay matubig. Hindi man ano. So gastuhan ka gid. Eh, Paugas lang na. magasto ka ba? Siguro ko ba hospital ka pila yung gasto. Mga ayo baka bulig-bulig. So inyo lagi ka panawagan si Mayor na lagi makabulig. Tak na kami basiwa lang gid Syria. Basi wag na nga mo ginapangita Una nga ako ang sila nga Sang kagabi, nagpanagtag sa bago nga mga water container ang barangay sa mga residente. Panawagan nila sa lokal nga panguluhan sa Bacolod kung tani masugilanon ang basiwa para matagaan na sa permanente nga solusyon ang ilang nga problema. Kagyari naman ang papabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyong siningang weekend. Matapos ang duha ka tuig nga nakaparada na gid manliwat ang mga kanyon sa Dananon sa Bago City para sa al 5 de Nobyembre. Namiss sa mga bagunohon pati na sa mga turista ang pagsigabong sa mga kanyon. Makalilingaw ang reaksyon sa mga tumalanaw sa kada pagsigabong sa kanyon. Aton balikan ang al 5 de Nobyembre sa Bago City sa buwas sa tripping ni Ruming. Samtang balikihom naman ang lilibong nga mga kabataan nga nabuligan sa Operation Smile, ang organisasyon nga naghatag sang libreng operasyon sa mga sungi kag punga. Ini ang ilang nga misyon. Upod sa Hope Foundation, may 4,000 na ka mga magagmay nga kabataan ang nabuligan paagi sa Operation Smile sa Negros Occidental. Dinikada na ang ilang ginapatuman nga surgical mission sa pila ka mga lugar sa pungsod. Kag humalin sa nagpandemic, subong na sila liwat nakabalik sa probinsya. Ato saksihan ang pagbalikihom sa mga kabataan sa Baganihan sa Sunday. Barbie, nga mga bagay, mga gikailawan ta kay subong na liwat na balik after pandemic. Number 1, ang al 5 de Nobyembre, sigabong sa mga kanyon, kag ang Operation Smile. Matcha kuming ginwelcome ko sa mga tulunggan nila ang pagsibugabon sa Hindi mga... ko mabatian ko galingon ko, Barbie. Kaya nami, Ming, no? Inang Operation Smile Yes. sa pilaman katuig na ning naton nga pag-cover sini. Mabaligid ang yuhong sa sini nga mga... Balik sa Negros, balik ihong. Kaagami itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!